hands, clap our hands for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wala na kung ano-ano pa. Let's get to worshiping the Lord right now, here today. Hallelujah. Good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Amen. Lord, you are good and your mercy endureth forever. All together, church. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Hallelujah. Oh, he is good. Oh, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. He is good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. He is good. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Sing it, church. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Jesus. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Who you are. Who you are. You are Hallelujah. Holy, holy, holy. Holy is the Lord God Almighty. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. God is good. God is good. And all the time. God is good. Amen and amen. And now we worship our Father, our God, the great I am. The one who is and is to come with his many names. He is who he is. He is God Yahweh. He is Adonai. He is Elohim. Oh Lord. Hallelujah.
its wheels were blazing fire. And the river of fire was flowing from his presence. And thousands and thousands and thousands and thousands come to serve the Ancient of Days. They serve the Ancient of Days. And thousands and thousands and thousands and thousands come to serve the Ancient of Days. They serve the Ancient of Days. Revelation of the Ancient of Days. Fall down, fall down. Revelation of the Ancient of Days. Fall down, fall down, fall down, fall down, fall down, fall The Ancient of Days has taken his seat. His clothing white as snow, the hair like wool upon his head. His throne was flaming fire, its wheels were blazing fire. The river of fire Was flowing from his presence, and thousands and thousands and thousands and thousands come to serve the Ancient of Days. They serve the Ancient of Days. And thousands and thousands and thousands and thousands, they serve the Ancient of Days. We serve the Ancient of Days. Revelation of the Ancient of Days. Fall down, fall down. Revelation of the Ancient of Days. Fall down, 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 Elohim Adonai Rapha Nisi Elohim Adonai Rapha Nisi Elohim Adonai Rapha Nisi Elohim Adonai Rapha. Sing Elohim Adonai, Elohim Adonai
Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. This is the name above all names that we are singing, church. The name that is power, the name that is authority, the name that is love, the name that has dominion over all, the name that is healing, the name our protection, the name our provider, the name our healer, the name our salvation, the name our redemption, the name of God, the names of God, is the name above every name. It is the one and only true name of the one true living God, the name given upon his birth, the name that makes us righteous, the name that makes us holy, our mediator, the one who is sitting at the right hand of the Father, who is enthroned in the heavens and shall never be dethroned, shall never be dethroned, shall never be dethroned. Yeshua, Yeshua, sing his name. Yeshua. We sing your name, your name is healing, your name is deliverance, your name is our victory, Yeshua. Be blessing and glory and honor and power forever. Be blessing and glory and honor and power forever. Be blessing and glory and honor and power forever. Sing it, church.
be blessing and glory. Let every voice be lifted up. Sing blessing, glory, and honor and power to the King as He makes His grand entrance in this sanctuary. All hail the King! All hail the King! All hail the King Yeshua! Oh, be enthroned! Be enthroned! Oh, be enthroned! All hail the King! Clothed in majesty! Clothed in splendor and majesty! Be blessing and glory and honor and power forever. Be blessing and glory and honor and power forever. Be blessing and glory. Come on, lift up your hands. Lift up your voice. Give your heart to the King of Majesty. Seated on the throne. Enthrone Him. Kingdom citizens. You are kingdom citizens. Enthrone your King. Glorify your King. Worship your King. He saved you because He loves you. Be blessing and glory and honor and power forever. Blessing and glory and honor and power forever. Be blessing and glory and honor and power forever. Be blessing and glory and honor and power forever. Be blessing and glory and honor and power forever. Be blessing. Come on, just raise your hands to God. And honor and power forever. Bahay mo, yawag mo kamot sa Ginoo. Be blessing. Oh, Jesus! You reign in this place so long. Hallelujah! Thank you, Jesus! Shala rabagala rabagala rabagaya shila rabagala rabagaya shiride. Shala rabagala rabagaya shikala. Shila rabagala rabagaya shila rabayata. Rabagama shikala rabaya shikala. Shanda rabagala rabayata. Sukula rabagaya shikate. Rabagama shila rabaga. Rabagama shila rabagala rabaya shikate. Shala rabagala rabaya shate. Rabagala rabagala rabaya. Shikakala rabaya shate. Shikala rabagala be blessing. Blessing and glory and honor and power. Jesus, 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 come on. Hallelujah, bless His name, bless His name. Blessing and glory and honor and power forever. Be blessing, be blessing, be blessing and glory and honor. Jesus, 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 Jesus. Shadabakumo Sikata. Be blessing and glory and honor and power forever.
Jesus. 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 You reign in this place, Lord. Your kingdom reign. Sing. Jesus reigns. Jesus reigns. Come on, church. Lift up your hands. Lift up your hands to God. Raise the banner of the Lord. Let us raise the banner of God. Shalarabakaya shikata. Rabagabakaya rabagaya shikala rabaya shikata. Rabagaba sikala rabagaya shikata. Rabagaya rabagaya. Jesus! Shikalarabakakalara. Shikalarabakakalabagaya. Shikalarabagaya. Shikata. Sikata. Come on, just raise your hands. If you love this city, ibayaw imong kamot sa Ginoo. Rabagaya shikata rabagomo sukoto. Jesus, you will reign supreme in this city. This city belongs to you. Rabagaya sikata. Shikekekele rabagaya sikata. Regamo sokolo robogoyo shikata. Rabagomo sokolo robogoyo shikata. Regama sokoto. Regama sakata. Rabagaya sikata. May I ask, May, can you please come get one of the flag that you will represent the marketplace? You dear, can you please come represent the medical field? Sharabagomo sukoto. Pastor Romain, can you please come and represent the Department of Education? Regamasukutu. Shikokoko katara bagomo sukutu. Regamo sukolo robogoyo shukutu. Rabagomo sukolo robogoyo shukutu. Jesus. Rabagama sikele rebagaya shikata. Regamo soko kokala rabagaya shikete. Ladies, can you please come and represent the pharmaceutical? Rabagoyo sokote rebagaya shikata. Can you please close your eyes? Lift up your hands to God. May ginaaman ang Diyos sa nasyon Pilipinas. Ang revival magasugod diri mismo sa syudad sang Iloilo. Kag mag-uumpisa ini sa mga bagong henerasyon.
God, you are the God of Iloilo City. From October 1 to 8, mag-aumpisa ang pag-file sa sadtong magpadlagan sa pagpamuno sa sini nga syudad. Let us pray that the Lord God will give us a righteous leader. Revival will not come unless David will sit down and reign in Iloilo City. Thank you, Jesus. Reign, reign, Lord Jesus, in our hearts, in our lives. Reign, reign. Young generation, can you please forward? Shikata, the Philippines is for Christ. Sing it, rain, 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 Lord Jesus, in our hearts, in our lives. Rain, rain, oh Lord, Let's sing it one more time. Rain, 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 Lord Jesus, in our heart, in our lives, you reign, oh Lord. Iloilo is for Christ. Iloilo is for Christ. Iloilo is for Christ. Iloilo is for Christ. Samtang nagabayaw kamo sa inyong mga kamot, mga muyo kita para sa aton syudad, Ginoo. At damo ang nagkakahilanabo, Ginoo, sa siyudad sang Iloilo, nga sa likod sang amon ang ihibalo, may mga bagay nga nagkakahinabo, Ginoo. Because Lord, these are the manifestations of what is happening in the heavenly realms. Gani Lord, butangi sang kahadlok ang amon tagipusoon, hindi tungod kay ara kami, Ginoo, sa katalagman. Butangi isang kahadlok amo tagipusoon tungod kay ikaw ang Dios nga takos, Ginoo, nga magabatong sa tanan nga kadayawan, hindi kami. Hindi ang amon mga lideres. Butangi isang kahadlok ang amon tagipusoon nga sa tinion, Ginoo, nga kami magabuto. Or ang amon mga tagipusoon nagapasad sang linyada sang mga lideres nga amon pagabutuhon, hindi kami madala sa kailigbon sang amon unod o sang amon pagkinahanglanon. Lord, buligi kami nga manginihimplo kami sang atong nagabuto nga hindi lamang tungod kay ginhatagan kami, kundi Lord, tungod ining ginasugo sang amon konsensya. Most especially, Ginoo, ginasugo sang pagkamatarong nga yara sa amon. Ginoo, sa siningan tinion,
Ginadangop namo ng among syudad nga hindi ini dapat maggamhan sang isa ka leader nga kurakot. Hindi ni magamhan sang isa ka leader, Ginoo, nga nagapalipod sa pagkamatarong kuno apang may garok, Ginoo, nga ginahimo. What is done in darkness, you will expose it, Lord. We declare for an exposure of the evil that has been done, O God, in darkness. Sa likod sa ngamon ni Hibalo, may mga kamalamalahan nga ginahimo ang mga lideres sa syudad sa Iloilo. Gani sa sining nga tinion, Ginoo, uta, Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Lord, nagapakitluoy kami sa imo. Sa imo kami nagapakitluoy, hindi sa yawa, kayang yawa, dugay na nga napirde. Dugay na nga nalutos, Ginoo. Sa imo kami nagapakitluoy, Ginoo. Lord, make an intervention sa syudad sang Iloilo. Dako ang imo plano sa syudad. Dako ang imo plano sa amon ekonomiya. Dako ang imo plano para sa tagsa-tagsa. Gani, Lord, hindi pagpabayi, hindi pagpatumbayai, nga ini, Ginoo, kawaton lamang kag sabniton sang yawa sa amon. Lord, kabay ang imo pagkamatarong, among matuman, ang imong kabubuton, among matuman, ang imo palananawon, among matuman, Ginoo, sa syudad sang Iloilo. Gani, Lord, sa amon pagbuto, buligi kami, nga mangimpalagyan man kami sang kasanagan sa amon tupadbalay, sa upod namon sa obra, sa among mga abyan. Kaya hindi lamang dumanog-daog siya muna amon butuhon, Lord. Apangkon magdampig kami sa pagkamatarong, Lord, nabalaan namon, ikaw, Ginoo, magabutang sining mga tao sa amon syudad nga may kahadlok. Hallelujah, dira sa imo. Lord, nagapangabuyog kami nga ang mayor nga mabutuhan namon, Ginoo, mayor nga may kahadlok, mayor nga may ara, Ginoo, sang leadership, mayor nga may kaalam, apang most of all, mayor nga nagakahadlok dira sa imo. Hallelujah. Amo man sa congressman, sa vice mayor, kag sa tanan, Ginoo, nga mga ara, Ginoo, sa konseho. Lord, buligi kami, hatagi kami sang kaalam, agod nga mapilian ini sila. Hindi tungod, Ginoo, Lord, kay manggaranon sila. Hindi tungod, Lord, kay madamo sila sang makinarias. Hindi tungod, Ginoo, Lord, kay bantugon sila, kundi, Lord, ikaw ang magaluklok sa ila dira, Ginoo, sa pwesto, kag hindi sila magpabugal sa kung kay sino man. Lord, pagidait sa syudad sang Iloilo. Kadalagan sa syudad sang Iloilo. Himaya sang imong ngalan sa syudad sang Iloilo. Lord, kinadangop namon sa imo ang amon syudad. Hallelujah. May it live, O God, according to what you have monikered sa syudad sang Iloilo. The city of love. The city of God. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. And amen. Hallelujah. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Praise the name of Jesus. Magapungkong kita tanan. Hallelujah. The Lord God is so good. Thank you so much. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Siningat niyon mga kauturan.
Let us prepare our hearts to be ministered with the words of the Lord. And after the words of God, we will have our communion. Ang pulong sang Diyos subong i-representar sa iya alagad. Kag salamat sa Ginoo nga ang Diyos maayo gid. God is good. And all the time. Praise God. Gina-welcome naton si Brother Romel. Praise God. Dalhin siya panakayon. Plapakan naton ng Ginoo siya kabuhi. Praise God. Hallelujah. Ang aton manugwali nga magarepresentar sa ngalan sa Ginoo. Praise the Lord. Isa ka alagad sang Dios. Hallelujah. Seafarers man mga kauturan. Kag ginagamit gid sang Ginoo. Salamat sa Dios sa iya nga kabuhi nga huugid siya permi sa kay Lord. Gani preparahon nato ng aton tagipusoon sa pagpamati sa pulong sang Dios. Siya ang bana sang aton nga gwapahon man diri nga pastora Inday sang aton pagkilala. Hallelujah. At tatay ni Marvin nga nagagitar diri kag ni May. Praise the Lord. Hallelujah. Maayo gid ang Ginoo. So buksan nato aton tagipusoon sa pagpamati sa pulong sang Dios nga pagkadalon sing alagad Captain Benji Sagarang. Plapakan nato ng Ginoo siyang kabuhi. Amen. Hallelujah. Praise God. Have a blessed Sunday morning, everyone. Hallelujah. Praise God. Hindi na nigali English, kundi Hiligayno na. So, thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Kaayogid sang Ginoo sa aton kabuhi. Sa sining Domingo, hindi niya nga siling ari kadiri tungod wala plano ang Ginoo sa aton. God has a big plan for us. So, sa sining September, ang aton nga topiko tungod sa mastering the master's plan on God's promises. Why on God's promises? Tungod ini, akon lang i-share sa inyo, isa ako ka seafarers, madamo na sang ginagyan man, pero tungod sang promesa sang Ginoo, ari subong makita nyo ako sa inyo atubangan. Sa ginhambal ni pastora, kagina nga, wala gid ko kuno nagapangindi. Actually, sang ginmuno niya si Mrs. bago ko magpuli, tungod si Carl Nagwali Mandiri. He's a good friend of mine also. So daw kung kay Isabela, ang encouragement, kung ikaw na ginatawag sang Ginoo, kung siya na nagapanghikot sa imo, daw sing ganon mo gidayon nga, hindi ko pas, daw hindi, pagid ko kasarang, wala na nag-anugid sa akon, tagipuson kag pangunaw na, but to share the word of God, because God has already given me ang ini nga mensahe nga time ikaw maga-preach kag mapakita sang promesa sang Ginoo sa akon mga kanakan. Hallelujah. On John 3:16 says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life." Kanami, no? Kanami nga bersikulo nga ginhatag sa ngato namay. Dira naton makita una-una gid ang paghigugma, ang pagtuo, kag ang kabuhi nga wala sang katapusan. Hallelujah. I know that this verse sa aton tanan diri aton gid ini memorasado. Bangod ini ang una nga promesa sang Ginoo sa aton. Hallelujah. Can we request everybody to please stand to read the word of God?
Hallelujah. Ini makita sa Roma 8:35 hasta 39. Karon, sino bala ang makapahamulag sa aton sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos bala? Ang kabudlayan? Ang paghingabot? Ang gutom? Ang kaimulon? Ang katalagman o kun ang kamatayon? Ang kasulatan nagasiling tungod sa imo yara kami sa katalagman sang kamatayan sa bug-os nga adlaw. Ginkabig kami subo nga karnero nga ilihawon. Wala sing may makapahamulag sa aton kaysa sining nga mga butang may bug-os kitang nga kadalagan paagi sa iya nga nagahigugma sa aton. Kay patod kugid nga wala sing may makapahamulag sa aton sa inyo gugma, sa iya gugma. Bisan pa ang kamatayon o kon kabuhi, bisan pa ang mga butang sa karon o kon palabot. Ang anghel o kon ang kalangitnon nga mga pangulo o kon mga gahom, bisan pa ang mga butang sa karon o kon sa palabuton, ang kalibutan sa ibabaw nga sarang makapahamulag sa aton sa gugma sang Dios nga mangin aton paagi kay Kristo nga aton Dios. Ginoo, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo tiilan sa sining nga tinion. Gamita Ginoo ang mga babasang imo Ginoo nga alagad. Gamita o God kay ikaw Ginoo magahatag Ginoo sakon sang kaalam mo God sa pagpatpat Ginoo sa sining nga mga pulong o God. Buksi Ginoo ang mga panghunahuna kang tagipuson sa imong mga kanakan o God nga sa sina Ginoo maintindihan nila Ginoo ang imo mensahe pagi sa imo alagad. Ini ang amon pangamuyo Lord nga may dako nga pagpasalamat sa ngalan sa Kamay sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ang tanan magapungko. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Promisa. Ano bala ang buot sing ganon sang promisa? Sa aton nga mga Ilonggo, daw kadalom gid nga maghambal ka nga panaad, no? Pero amo ina ang promisa. The meaning of promise in English is assure someone that one will definitely do, give or arrange something, undertake or declare that something will happen. Hallelujah. May pamangkot ako, sino sa inyo nga wala gid nakabitaw promisa sa aton mga mahal sa kabuhi, sa aton anak, sa aton mga abyan, sa aton mangin asawa? Kita tanan naghambal gid sang isa ka promesa. Ang promesa ay han aton natuman. Bilang ginikadan nagapromesa kung kaysa kita sa aton mga anak. Anak, kung makagraduate ka, tagaan ta ka sa ngamuni, ihatag ko sa imo ang ngamuni, tagaan ta ka kapital. Ikaw naman yung nga bata, nagapromesa man sa imo amay kag mga ginikanan, pa, ma, nay, tay, ang first nakon nga salary ihatag nakon sa inyo. May ara man, kung kaisa nga sa aton nga mga inasawa, kita nga mga lalaki, nagapromesa sa aton mga asawa nga, pakaslan ta ka sa tanan nga simbahan. Sometimes, ang aton nga promesa tungod sa mga sirkumstansya, tungod sa mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi, tungod sang yawa nga ginakawat ini, hindi naton matuman ang ina nga promesa. Pero, ang promesa sang aton amay nga si Ginoong Jesucristo, as what the word says in Hebrew, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Hallelujah. Wala gid yan nagbago, wala gid yan napukan ang promesa sang Ginoo sa aton. Pero ang pamangkot,
na angkon bala naton ang promesa sang aton amay, sa aton kabuhi. Tungod sa mga pagtilaw, sa mga numan nga mga butang sa sining kalubutan. Kung panumdumon ta lang, grabe kaya subong kagarot ang kalibutan. Tama ka, budlay. Hallelujah. There are 3 promises nga ang Ginoo naghatag sa aton nga aton kapyutan. Hallelujah. Can you please give them next slide? 3 ka promesa sang Ginoo nga aton kapyutan. Una, ginahigugma kita sang Ginoo. As what the word kagina nga aton ginbasa, sinugid bala ang makapahamulag sa aton sa gugma ni Kristo. Nabalaan ko, hindi lang ako. I know, sa akon kabuhi, nga sa subong 50 anyos na ko, do hindi mahalata, no? Because of the love of God. Grabe nga mga kabudlayan, grabe nga mga kapipitan, grabe nga mga pag-antos. Kapigaduhon, problema sa akong pamilya, problema sa akong trabaho, daw mahambal man ko kaysa sa barko, nga ara ko gasakay, Lord Mayo, guro, lumpat lang ko tapos na may insurance pa si misis mo. O tungod sa kang, kung kaysa bala daw, abi mo, wala nagid. Kamatayon, kung kaysa, amo ng aton solusyon to end up our life. Bangod, daw wala nagidya. Daw hindi ka na bala kabangon, nasandad ka na tuod. Ang nasandaran mo, kumunoy pa. Di budlay-budlay makabangon. Daw singganon mo, daw wala nagid ko niya, Lord, how? Why kagid nagpanawag? Pero sa pulong sang Ginoo, siya naghambal dira sa 37 nga, wala sang makapahamulag sa aton kaysa sining nga mga butang, may bugos kita nga kadaglagan pagi sa igugma sa aton. The Lord God love us. Amo ina. Ang kalibutan sa ibabaw o kon sa idanaw mula gisang butang tanan ng mga tinugang nga sarang makapamulag. Wala. Hambalo naton kung kaysa tungod sa kabudlayan, kapipitan, sa sining nga kalibutan, siguro kanya-kanya man kita problema. Even though our pastors, our leaders, kita tanan diri may problema. But kung kaisa, depende lang sa paghandol. Ano nga paghandol? Are we acknowledging the love of God? Nga ginapalangga nila kita? Daw parehas bala sa nga ato na may ara ang imo tatay nga pungko. Lambinga bala kay bisan ano siguro nga ugtas siya sa imo, bisan ano siguro nga akig siya sa imo kung ginlambing mo siya. Tungod sa paghigugma niya sa imo, He will give you whatever nga kung ano nga ginapangayo mo sa iya. Ano pa ay hanang ato na may sa langit nga nagahulat lang pagi sa balaan nga espiritu nga kita magapalapit ka maghambal, Lord, palangga mo ko. Lord, I know nga palangga mo gid ko. Gani akon ginatugyan sa imo ang anuman nga mga kabudlayan sa akon kabuhi, anuman nga mga pagtilaw, anuman nga pag-antos, bangod ikaw kag ikaw gid lang dira lang gid ako maga-focus sa imo because of your love to me. Wala iya sa makapamulag sa aton sa anuman nga mga butang diri sa kalibutan kung kita ara sa Ginoo. Ikaduha nga punto.
ang Ginoo nagatatap sa aton kag indi yagid kita pagpabayan. Ang siling sa Pedro 5:7, itugyan ninyo sa iya tanan ninyo nga palaligban kay nagakabalakas sa inyo. Isa pa sa Joshua 1:9, dumdumun mo ining akon bilin sa imo, magpakalig-on ka kag magkaisog, hindi ka magkahadlok ukon magkaluya, kay ako ang Ginoo nga imo Dios magaupod sa imo. Sa diin man nga butang, ano man nga kabudlayan. Church, our God is a big, big God. Our God is a marvelous God. Our God is a powerful God. May nalipat ako gali. There is one song nga mo pirmi ang nagahatag sa akon kung ano kadako ang akong Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Basi, ang iban sa inyo nakakita ni nakapati na ni. I have a very big God. A very big God, oh. Nothing for my hand. He always on my side. A very big God. I have a very big God. A very big God, oh. He nothing for my hand. He always on my side. A very big God. Hallelujah! Ano man kung kaisa nga kabudlayan, tungod sa kadako sa aton namay, sa kadako sa aton Ginoo, sino pa be ang maano sa aton? Higante na saya. Hindi lang sila nga diri sa kalibutan. Anong higante niya sa aton? Ang paghigugma kag ang pagtatap niya sa aton nga hindi niya gid kita pabayaan sa anuman nga mga kapitpitan sa aton kabuhi. Hallelujah. Jesus. Jesus. What a wonderful name, isn't it? Jesus. Last, and I about to end. Ang Ginoo ang aton sumalakdat. Protector. Kung kaisa kita bala sa aton kabuhi, kinahanglan gid nga may naga-protect sa aton, hindi bala? Sa anuman nga mga butang, sa anuman nga mga diri. Ang aton pamilya, ang aton asawa, aton anak. Pero ang dako gid is ang aton Ginoo. Sa Salmo 9 hasta 10, Ginoo, ikaw ang dalangpan sa mga ginapigos sa tion sang kalisod. Nagasalig sa imo ang mga tawo nga nagakilala sa imo, kay sila ang nagadangop sa imo, wala mo ginasikway. Ang katuyuan sang kawatan amo nga pagpangawat sa John 10:10, pagpatay, ang pangguba. Pero anong ba sang Ginoo? Pero ako yan nagkadto diri sa kalibutan agod, mahatagan ko ang mga tawo sing kabuhi nga ini wala gid sing kulang. Ano pa ang aton pangamuyoon? Ara ang Ginoo nagaprotektar sa aton. Pero ano lang kung kaisa ang aton? Because we don't acknowledge the presence of the Holy Spirit in our life. Nagakulang kita kung kaisa tungod sa ano? Ang kaaway yan, nagatakop sa aton, nagadulunggan, nagatakop sa aton mata, nga para kita mabulag sa iya. Anong iya ginahimo? Sa sini nga mga kalibutan, amo nang iya ginahimo. Nagaduda na kita kung kaisa. Wala na kita kung kaisa nagapati nga, Lord, ikaw ini ang naghambal sa akon, nga muning akon himuon. May ginapangayo kita kung kaisa sa Ginoo.
Pero wala niya pa gani ginhatag, wala niya pa na-release. But God promised nga kun iya ihatag at the right time. Ang kalipay, daw parehas balas ang ginahambal nila nga ginpuksi mo, wala pa maluto. Kaya mo na gusto, hindi na ya mo nang ato na may. Ihatag yagid ya sa aton nga insakto gid kag tama. Daw paros man sang pagkaon, masukad ka na, hilaw pa tinigang. Hindi mapuslan, di ba la? Maugtas ka pa kaysa nga, ay, sakit ni karon tiyan ko, butod pa ni, kay di pa gani luto. Pero kung ang Ginoo magahatag sa aton ka magasabat, sa aton mga pangamuyo, the promise of God, aragid. Lastly, and I have to conclude. Sino ang makapahamulag sa aton sa promesa sang Ginoo? Wala sang anuman nga mga hinganiban sang kaaway. Nga mangin madinalagon kung kita nagatuman sa aton amay sa langit. Ang aton pagtuo kag paghigugma sa aton Dios nga si Kristo. Kinahanglan gid sa tanan nga tion. Anuman ang aton pagaymoon sa diin man kita sa sininga kalibutan. Bangod kita nasilyuhan na nga manginanak sa pinakamataas nga Dios sa sini bilang matuod nga anak sang Dios. Kinahanglan naton nga mangin asin kag suga sa sini nga kalibutan. I know sa aton diri damo pa sa aton pamilya nga wala pa gid nakabaton, abyan sa aton mga kaopisina nga wala pa nakakilala gid sa aton amay. Paano nila makita ang aton kabuhi kung kita mangin asin kag kung kita mangin suga? Ipakita natin sa ila nga kung gaano magpalangga, maghigugma kag magprotektar ang Ginoo sa aton kabuhi tungod kita anak sang makakagahom nga Dios. Hallelujah. Praise God. I want to sing you one song, and can you please also join with me? Can you please stand up? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Lord, I lift your name on high. I love to sing your praises. Raise your hand. Hallelujah. So glad you're in my life. Oh, Jesus. I'm so glad you came to save us. Oh, God, thank you so much for the salvation that you've given to your people, Lord. Thank you for your love. Hallelujah. You sacrificed yourself on the cross. Because of your love, scared to us. Oh, Abba Father, thank you so much. Hallelujah. Lord, sugatagin mo, magdadalsin mo mga tanganong Diyos. Hallelujah. Bless them abundantly, Lord. And I release blessing upon your people at this moment in time. From the cross, Protect them, Lord, from this world. Hallelujah. Ang imong pulo ko, Diyos, sa mga ilang mga kampyutan, Ginoo, sa talagitiyon. Oh, rabababasiko kagakuko, rabababasyanda. To show the way from the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave. From the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Sa kaayo nimo. Salamat, Ginoo Benji. Sa pagdala sa mensahe sa Ginoo. Ginoo, wala mo kami ginababayaan. Ginoo, wala mo kami ginpatungbayaan. Ginoo, wala mo kami ginsikway. Kagani, Lord, ikaw nagasakdag sa amon. Hallelujah. Salamat, gid sa sininga tinion, sini mga kauturan. Hallelujah. Dalayaw na Ginoo. Ama nato tigid pusoon sa pag-ambit sa
laan ka panyapon sa sininga aga, sininga tinion. Amay, nagadakop kami sa imo, nagtawa nga mo mga tagipusoon. Kung anuman Ginoo Lord ang mga bagay, nga hindi angayan sa imo atubangan. Ang mga sala Ginoo nga nagakagumon sa among mga kabuhi, Lord, kakasa sa ngalan ni Ginoong Hesus, paagi, Lord, sa iya miling nga dugo. Sa sininga tinion, nagapasakop kami sa imo. Sa sininga tinion, Ginoo Lord, na bala namon nga kung wala ikaw, wala man kami. Salamat, gid Lord. Hallelujah. Sa sininga tinion. Hallelujah. The Lord Jesus, on the night He was betrayed, He took bread. And when He had given thanks, He broke it. Let's break the bread. And then He said, "This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." On the same manner, after supper, He took the cup, saying, "This cup is a new covenant of my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until He comes." Let's partake together with thanksgiving in our hearts. Palihog bayaw sa inyong mga kamot, kag magpasalamat sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo sa iya ginhimo sa krus ang Kalbaryo. Pasalamati ang Ginoo sa iya bugay. Pasalamati ang Ginoo sa kaluwasan nga ginhatag niya sa imo kag sa akon. Pasalamati ang Ginoo bisan pa sa sining local church nga ginhatag niya para sa aton tanan kun diin kita makatilipod kag makasilibrar sang kaayo, sang bugay, sang Ginoo sa aton mga kabuhi. Hallelujah. Amay, sa ngalan ni Jesus, kag sa gahom sang balang Espiritu sa sini nga aga, nagapasalamat kami sang imo Ginoo nga kadalagan nga ginhatag sa amon. Kadalagan gikan sa mga masakit, kadalagan Ginoo sa mga kasakit sang buot, kadalagan Ginoo kag kami nagpangibabaw sa among mga sirkumstansya, mapait man o kon masakit Ginoo. Apang Lord nang imandadaog kami tungod sa imong ginhimo sa amon tanan-tanan. Ginoo sa sininga at tinion, ginabayaw kag ginasinggit namon nga ikaw ang dalayawon nga Dios. Kag wala na sang iban pa nga makatupong sa imo. Gani Lord ginasilibrar namon ang imo nga kadalagan, ginasilibrar namon ang imo pagigugma, ginasilibrar namon ang tanan-tanan nimo ginhimo sa amon kabuhi, gamay man o kun dako Ginoo, kag ginapasalamatan ka namon kay kun hindi tungod sa imo wala gid kami sang ikasarang sa amon nga mga sirkumstansya. Lord, sa sininga tinion, ginabayaw kag ginadayaw ka lang namon kag ginabalik namon sa imo ang tanan nga kadayawan kag pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. Hallelujah. Maghatag kita dira sa Ginoo sa sininga tinion, ibayaw ninyo ng inyong mga sobre. Hallelujah. Sa sininga tinion, maghatag kita nga may pagtuo. Maghatag kita nga may kakunyag. Maghatag kita nga may ara nga kalipay sa aton nga kabuhi kag sa aton tagipusoon. Kay balahan naton nga atong paghatag magabalik man na sa aton doble pilo sa pilo. Amen. Hallelujah. Amay, salamat gid. Sa sininga tinion nga makahatag kami. Hatag ni namon sa imo Lord nga nagakalipay kami kay nabalaan namon Ginoo ini magabalik man sa amon. Salamat sang kadalagan, salamat sang oportunidad, salamat sang gahom nga maimo ipasagay sa amon tunga, sa amon sirkumstansya, sa amon panimalay. Lord, salamat nga ikaw magahimuno sang tanan namon nga pagkinahanglanon. Ini nga among pangamuyo Ginoo Lord sa ngalan ni Jesus. Ang mga anak sang Ginoo magasiling amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago kita magasinggit, Jesus reigns 7 times. Announcement, lagit natin mga kauturan. Sa maabot nga Domingo, this coming Sunday, isa lang ang aton panibahon. Tungod magasilibrar kita sang Rosh Hashanah. Buod silingon sa Rosh Hashanah is New Year na sa Jewish calendar. So sa Jewish calendar, 2025 na sa maabot nga October 6. Gani, ginaibitar gid kamo upod sa inyong panimalay
alas 9:30 magasugod ang aton nga panimbahon. And please bring foods. Magalala kita sa mga matamis nga mga pagkaon, peka-peka, kag aton ina tanang teleponan samtang magaselebrar kita sa 2025 upod sa mga pinili nga nasyon sa Ginoo. And then, umpisa sa buwas hasta sa Oktubre 8. Hallelujah. Ma-file na sang ang candidacy. May ara kita nga prayer and fasting. Kag maga-end kita sang aton nga puasa sa Oktubre 9. Maga-isa kita sa pagpangamuyo sa aton nga gobyerno sa maabot nga eleksyon. Ibutang manaton gid sa aton pagpangamuyo ang aton nga pinalangga nga Vice Mayor, Mayor Jeffrey Ganson, kag dalon manaton sa aton nga pagpangamuyo ang kauna-unahang pastor nga magapadlagan, amen, hallelujah, sa City Councilor Pastor Abner Batan. Praise the Lord. Dalon ginato sa pagpangamuyo, kag please lantaw gid kamo sa aton nga group chat kay si Sister Flor, ang head sang aton nga intercessors with Pastora Lyra and Pastora Rose. Magaisa sila kagod mapadalaan kita sa mga prayer list kada adlaw-adlaw sa pagpangamuyo sa sining pagpuasa naton. Amen. Hallelujah. Bagang pa kita sang Daniel, basta wala sang ano ganina, karne, o kung ma-abstain ikaw isa ka kalanan, o kung ma-abstain ikaw duwa ka kalanan, o kung hindi ikaw magkaon kanon sa bilog nga tuig. Praise the Lord. Hallelujah. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Praise God. God bless you, people of the Lord. And 5:30 mag-aumpisa ang aton nga third combined worship service. God bless everyone and we love you. Send your tithes, offerings, and donations to Jesus is Love Church through the following remittance channels. BBI Manduriao for cash or check deposits. Account name Jesus is Love Church La Paz IC Inc. Account number 2533-003888. You can also send through Palawan, Cebuana, or through pickup. Schedule for pickup is Monday and Tuesday, 10 a.m. to 3 p.m. For more information, please contact Pastora Misil V. Frias, 0921-801-0847 for Smart subscribers, 0995-365-9460 for Globe subscribers.